dayon akon sa langit. Akon siya nga himayaon, akon siya nga himayaon, kon ang guyan niya makita nakon, o pagkamamimayaon sa to. Ang bugay nga walay katapusan, nga igahatag sa manunubos, sa aton magapagkabulahan, sa pagtanaw sa guyan ni Jesus. Akon siya nga himayaon, akon siya nga himayaon, kon ang guyan niya makita nakon, o pagkamimayaon sa to. Kautoran kag mga abiyan ko, magkinalipay na kitang tanan, kay niyan makita ang Ginoo sa himayang walay katapusan. Akon siya nga himayaon, akon siya nga himayaon, kon ang guyan niya makita nakon, o pagkamimayaon sa to. Akon siya nga himayaon, akon siya nga himayaon,